Nagagwa sa investigasyon sang Pavia Police nga wala masunod ni Ronnie Juarez, driver sang fuel tanker sang isa ka transport cooperative nga ginaalegar ginhold up sa barangay Pandak Pavia ang naandan sini nga ruta. Base sa pagpangusisa sang kapulisan, ang regular nga ruta kuntani sang fuel tanker sa pagrimit sang kwarta halin sa Balabag padulong sa Aganan, Circumferential Road pakadto sa garahe sa Pandak Pavia. Apang sang Lunes ang gabi, wala ini nagsunod sa naandan nga ruta. Sa Baylo nag-agi sa Irrigation Road nga malayo sa Pamalay kag madulong kon kagabihon. Bagay nga makatilingala suno sa PNP. Matandaan ginabuluban ta 300,000 pesos nga cash ang gintaban sa mga suspect. Una na nga ginpahayag sang kapulisan nga posible inside job o kon personal gain ang motibo sa pagpang-hold up. Sa tion nga mapamatud-an nga gin-set up sa mga suspect ang krimen, mahulog ini sa qualified theft. Sa subong isa pa lang ka suspect ang nakilalanas ang kapulisan nga positibo na identify bangod wala makasuksok sang helmet. Siya ang nagatrabaho bilang driver sang kooperatiba nga malapit isa ka tuig na sa kumpanya.